blood sugar. DTX 500. Garantisado. DTX 500. DTX Coffee Mix. Eric Lidis mas mataas ang akon nga sugar na batian ko ang DTX Coffee Mix nga bulong gali ini nga kape. Hintilawan ko man nagpagsik ang akon nga lawas kag nagnumbo ang akon sugar kay mayara ini gali nga sang ang palaya extra. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. DTX Coffee Mix. Ako si Mayra, permilang butod akon siya, nabatian ko sa radyo ang DTX Coffee Mix. Tistingan ko man, nagnami gid ang akon pamatya, regular ang akon pagpamuhi, wala sang hangin ang akon siyan. DTX Coffee Mix. DTX Coffee Mix. Mabaka mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Ako si Anika, dayan ko mangi, kay gali may UTI ko. Ang tiya ko naghambal, try ko ang may TC, 1 capsule 3 times a day. 1 a week lang, nag-ayo ng UTI ko. Salamat sa may TC, epektibo gid. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Mighty C. Ang alkaline nga vitamin C. Magali si Bibi, masami ko gina-allergy. Iski magwa lang ko kag mahanginan, damo din pula-pula sa likod ko kasabot ko. Pero sa pagsugod ko inom sa Mighty C, grabing epekto, inuras lang, nadula na dayon ng akon nga allergy. Mighty C. Mabaka sa mga butika. Spore Biotics nga ginupdan sang prebiotic. Nagapabaskog sang imo nga resistensya. Spore Biotics. Nagapanami sang digestion kag nagapamaayo sang nutrient absorption sa bituka. Sa Klinika Spore Biotics, you're always in good health. Gasakit ang tiyan, mag-Spore Biotics. Kabutod-butod ang tiyan ag hindi matunawan, mag-Spore Biotics. Kabulig sa pagpanami sang digestion ag pagkakas sang toxins sa bituka. Para healthy ang tiyan, mag-Klinika Spore Biotics. Ginapakilala ang bago nga produkto sa merkado para sa aton kabataan. Memory Advanced Syrup. Ini ay isa ka neurobiotic syrup nga nagabulig sa paglimpyo sa mga nagahalit sa panghunahuna sang aton kabataan. Nagabulig kayo sang neurological disorder. Nagabulig improve sang ila panghunahuna. Naga-increase sang serotonin kag para mapabili ng healthy brain alertness and presence of mind sa school sang ating kabataan. I-Memory Advance na yan. Memory Advanced Syrup. Mabakal sa mga butika. Sa mga suki namon sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy, good news! Bangod sarang na kamo nga makapakonsulta sang libre. Libre? Libre! Yari ang mga masunod ng mga schedules and consultation sa Pasay City Branch. Magkadto kada Lunes kag Huwebes sa Salvacion Street, near corner A Pani Street, Barangay Poblacion, Ilawod, Pasay City. Sa Haro Branch naman, magkadto sa adlaw sang Martes, Miyerkules, Biyernes kag Domingo na hamtang sa Ilope Street sa kilid sang Robinson Saro. Ikayong lawas salungan halin sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center ni Dr. Ramil Uy. Gabasa na naman bala ang imo. Ay, gabasa na naman. Oo talaga, kabasa-basa na gani. Kabaho-baho pa. Always nagabasa, kag nagabaho ang kilikili. Mag-Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Klinika Deo Fresh. Nagabasa na naman balaga. Lain naman na ya. Amo na ang basa na gusto ko. Klinika Deo Fresh para sa maputi at mabangong kilikili. Kadaragsa nga punggot, DTX Beauty Soap. Magaspang nga panit, DTX Beauty Soap. Gala o magputi, DTX Beauty Soap. Puro katol-katol, DTX Beauty Soap. DTX Beauty Soap. All natural, antimicrobial, nagahatag proteksyon batok sa mga skin diseases. Himo sa guava leaf extract, madrete cacao leaf extract, papaya fruit extract, kag virgin coconut oil. DTX Beauty Soap. Bakal na sa mga butika. Extend Food Supplement for Men. Ako si Eric, isa ko ka jeepney driver. Di nagid ka to sik ang akon manok. Silang sa amigo ko, itry ang Extend Food Supplement for Men. Kaya epektibo ko no, akon gintilawan. Abaw, gatok turaok gid ang akon manok. Kanamit gid sa experience ba? Extend Food Supplement for Men. Extend Food Supplement for Men. Ako si Fred Domingo, Extend Food Supplement user. Dako gid nga bulig sa amo mag-asawa ang Extend Food Supplement for Men. Kaysang una abi daw wala nagiganay, pero may himala pa man gali. Salamat gid sa Extend Food Supplement for Men. Epektibo gid. Extend Food Supplement for Men. Para sa matino nga dugo, DTX 500. Para sa healthy nga tayo, DTX 500. Ang DTX 500 ang may mataas nga antioxidant nga amo naman ang nagatinlo sa imo atay. Basta tinlo ang atay, happy kanunay. DTX 500. Masaligat, epektibo. DTX 500. Mahigko bala ang imo dugo, DTX 500. Masamit ka bala gina-allergy, DTX 500. Ang DTX 500 ang nagatinlo sa imo
Dugo mahigko nga dugo. Nga sa masami, amo naman ang ginahalina sa mga nagkalaylay nga allergy. DTX 500. Masaligan DTX 500. D3 Bio with Physio. Ako si Darlene, isa ka full-time law student. Mas hapos kag mas madasig ko mamemorya ang akon mga tulunan. Tungod sa D3 Bio, amo ini ang ako nangin sekreto sa law school. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. D3 Bio with Physio. Ako si Boy Fidel, isa ka health researcher kag isa man ka registered nurse. Sa nagsugod ako tumal sang D3 Bio, mas naging klaro kag alerto ang akong paminsaro. D3 Bio. Ang D3 nga may Physio. Ang Physio nga may D3. D3 Bio. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. Wow! May puso! Kampiyon sa balita, kampiyon sa drama, kampiyon sa musika, kampiyon sa komentaryo, kampiyon sa serbisyo publiko. Pantera noon, K5 News FM na ngayon. Ito ang kampiyon nga istasyon. K5 News FM, championing the lives of the Filipino. The official overall #1 station in Iloilo City. K5 News FM. Iloilo 88.7. Oras sa Pilipinas, 6:08 sa aga. Oras ginadulong sang healthy nga kape, DTX Premium Coffee, Pre-Bio Coffee, kag DTX Coffee Mix. Nakakape ka na, naka-detox ka pa. Kahit saan, kahit kailan, ang pinapakinggan. K5 News FM. Number one. Ang himpilan ng sambayanan. K5 News FM. Championing the lives of the Filipino. Live mula sa bulwagang balitaan ng K5 News FM Iloilo. Narito na ang mga nagbabagang balitang lokal sa iba't ibang bahagi ng bansa. Balita sa international, palakasan, entertainment at balitang negosyo sa DTX 500 Morning Newscast. DTX 500 Morning Newscast. At ngayon, narito na ang inyong mga tagapagbalita. Kap K5 Ted Aujero Francia at ka K5 Alex Escalante. DTX 500 Morning Newscast. Pilipinas, maayong aga. Welcome sa DTX 500 Morning Newscast. Martes, Nobyembre 11, 2025, nagapanalithi sa syudad sang Iloilo, 27 degrees Celsius ang temperature sa sininga oras. Mga ka-K5, sarang kita mabatian sa 88.7 sa inyo tagsa ka mga FM radio dial. Makitan kag mabatian man kita worldwide, pinaagi sa aton nga official Facebook page. Kag YouTube channel ang K5 News FM Iloilo 88.7. Sa kinaandan kami ang inyo mga tagbalita Ted Aujero Francia. Kag ako naman si K5 Alex Escalante. Sa headlines, kinadulong sa kaalawan sang klinika D3 Bio. D3 Bio na himo sa extra virgin coconut oil kag vitamin D3 sa mga nagabalik-balik ang hilanat, ubo kag sipon, may fatty liver kag kidney stones. Pagtumar na sang D3 Bio, epektibo. Story of the day. Story of the day. Isa katuig nga state of national calamity gindeclare ni Presidente Marcos Jr. bangod sa malubha nga kalitan sang Bagyo Tino. Sa balita lokal, 16 million pesos nga quick response fund ginpain sang city government para sa disaster relief operation. Sa Lambunaw, Iloilo, anom katawo ginasospetsahan nga nagpatay sa 7 katuig nga bata nga babayi. Sa balita regional sa Antique, lalaki nga wala ginbaklan sang cellphone sa iyang nanay
nanunog sang ila balay. Sa K5 Network News, 2 ka tawo patay sa separado nga sunog sa Eastern Visayas. Sa balita national, masobra 1 bilyon ka pesos nga calamity fund reloading. Approved na sa gobyerno para sa 3 ka ahensya sang Panguluhan. International trips ang pila ka Cebu officials imbestigaran. Sa balita international, sa kayan pandagat, naglugdang sa Myanmar. Sa balitang negosyo, presyo sang gasolina kag diesel nagsaka naman. Balita sa inampang, sa billiards, Carlo Biado sulod na sa semifinals sang River City Open. Balitang entertainment, Regine Velasquez ng pabutsag sang kalainsang buot sa gobyerno angot sa flood control project. Sa balitang extra special, hospital nurse ginalipong ang iya mga pasyente agud mangin matawhay ang iya nga duty kun gabi. Abilidad para-paraan malang Ma'am Ludi Gulilaw, no? Manong Boy Berhamin kaya Sir Rainier Sonsa, Sir Rainier Sonsa kaya Sir Carlo Casilagan. Himos na kay may office kamo sa Capitol. Papa Bot, Sir Bebot Soloso, and Ma'am Betty Aclaracion Soloso sa Dueñas, good morning. Pangape doon, DTX Coffee Mix. Ma'am Celine Supi Calvo, ma'am. Himos doon may klase ikaw, Kay Ma'am Terry Grace, Sir Alan Calvo, and Sir Dan Lapatha Calvo sa Maribuyong Dueñas. Pangape doon kamo dyan, DTX Coffee Mix. Good morning also kay Bishop Don Guinness and Mami Cheng, nagahimos padulong sa Iloilo City. Jesse James Garvillas, Selfa Garvillas, Ma'am Laura Sumagaysay, kay Sir Danilo Bayuran, Sir Moreno Bayuran sa Salihid, Barotac, Nuevo, good morning. Sir George Jocampo, Sir George Jocampo sa Andaros Subdivision, Mandurriao, and Sir Vicente Abunyawan, Sir Vicente Abunyawan, Ma'am Beth Idalilia, pangapena DTX Coffee Mix. Top story of the day. Top story of the day. Ang top story of the day ginadulong sang Klinika Spore Biotics, Mighty C kag DTX 500. Gin-declare ni Presidente Ferdinand Marcos Jr. ang isa ka tuig nga state of national calamity bangod sa maluba nga kalitan nga gintuga ni Bagyo Tino sa mga probinsya sa Visayas, samto sa recommendation sang National Disaster Risk Reduction and Management Council o kon NDRRMC. Sa idalom sa Proclamation number 1077, ginmanduan ang tanan nga agency sang gobyerno nga magpatigayon sang sige-sige gilayon nga pagresponde kag kritikal nga mga tikang para sa pagbangon sa mga lugar nga lubos nga naapektuhan sang kalamidad. Madumduman nga una nang ginaprobahan sang presidente ang recommendation nga i-declare ang state of national calamity bangod sa kasangkad kag kadako sang kahalitan sang Bagyo Tino. Base sa data sang Office of the Civil Defense o kon OCD, nagalabot na sa 224 ka mga tao ang patay bangod sa Bagyo Tino nga pinakadamo nga naghalin sa Cebu nga may 158 sa agrikultura. Ginreport sang Department of Agriculture o kon DA nga 159.14 million pesos ang balor sang kahalitan sa pananom nga nakaapekto sa 5,982 ka mga mangunguma. Nagpainman ang Office of the President sang 760 million pesos nga cash assistance sa LGUs ukon local government units nga lubos nga naapektuhan sang Bagyo Tino. Las 6:10 aga, subong adlaw Martes, paghapit sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center kay bukas ini sa pagserbisyo sa imo. Pasig, Kalinog, Biag-aw, Kagharo, Iloilo City Branch. Subong adlaw Martes, may free consultation sa Klinika de Alternativo Medicina and Wellness Center, Haro, Iloilo City Branch. Sa Webes, sa Klinika Pasig Branch, Kalinog Branch, may free consultation. Hindi ka mo magbakal sa mga gilalibod nga DTX 500 sa kabarangayan kay Peke Ina. Las 6:16 na sa aga kay Ma'am Cristina Netnet Binondo. Ma'am Cristina Netnet Binondo sa Lalay and Romar Eatery.
good morning. Birthday greetings kay Jesse James Carvilles, kay Mami Nika. Lubong na gali ni Mami Nika. Sorry. Samuel Servano, Pastor Bobby Riman, RB Chris Caceres, Serafin Montañez Ferrer sa Misi Lambunaw, Pastor Domingo Vicente sa Leon Iloilo, Jovel Consolar, umarka mo DTX 500. DTX 500 Morning Newscast. Balitang lokal. Sa detalye sang mga balita lokal, 16 million pesos nga Quick Response Fund ginpain sang Iloilo City Government para sa disaster relief operation. Jenny Kaoyonan sa report. Nagpain ang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council sang Balor 16.9 million pesos nga pondo para sa disaster relief and recovery sang syudad. Kasod sa pag-igo ni Bagyong Tino kag uwan diri sa may syudad. Naibaloan nga sang Sabado, nagpatigayon sa special session ng Iloilo City Council agud maaprubahan ang 16.9 million pesos na ginaduso sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council. Sa resolusyon na ginpasa sang CDRRMC, ang 16.9 million pesos ang nakapaina para sa shelter materials sa pamilya nga nagkalaguba ang balay, prepositioning of goods, chlorine generators, collapsible cages, dog supplements, vegetable seeds, medicines, solar fixture lights kag iban pa. Ang Quick Response Fund ang pondo ang nakapain para sa immediate response and rehabilitation sa tion sang kalamidad kag emerhensya sarang magamit kung maipaidala ang isa ka local government unit sa state of calamity. Samtang ginpasalig naman sa Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office nga mayara sang bastante nga pondo ang syudad ginkaso mayara sang emerhensya o kung kalamidad pa nga mag-abota. Report na gikan sa Iloilo City inis kay K5 Jenny Kauyunan para sa kampiyon nga balita sa serbisyo publiko kagalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ining balita. Nakarecord na sang 12,545 tanan ka mga pamilya sa Western Visayas nga naapektuhan sang paglaslas sang Bagyo Uwan. Base sa data sang DSWD Region 6, ini ang ginabugusan sang 38,389 tanan ka mga tawo sa diin yara sa 6,714 ang nagtinen sa mga evacuation centers. Kung pahaton 1,955 ka pamilya ang gikan sa Aklan, 1,133 sa Antique, 7,838 sa Capiz, 1,068 sa Iloilo, kay 551 naman halin sa Guimara. Sa karon amat-amat na nga nagbalik sa ilatag sa mga pulian ang iban nga mga nag-evacuate. Las 6:10 sa aga, Philippine Standard Time, oras kinadulong sang D3 Bayo. 5,579 ka mga tao sa probinsya sang Iloilo ang affected sang Bagyo Uwan. Ini ang base sa data sang Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. 7 ka mga munisipalidad ang affected. Ini ginalakipan sang Liganes, Anilaw, Dueñas, San Dionisio, Batad, Estancia, kag Carles. 73 ka mga barangay ang affected. 1,663 ka pamilya kag 5,579 ka mga tao. Nagpatigayon naman sang preemptive evacuation ang 6 sa 7 ka mga banwa nga affected nga ginalakipan sang 18 ka barangay, 443 ka pamilya kag 1,221 ka mga tao. Sa iban pa nga balita lokal, 537 ka mga balay sa 4 ka mga banwa sa probinsya sang Iloilo nagkalaguba bangod sang Bagyo Uwan. Yari ang report. Nagkalaguba ang 537 ka balay sa 4 ka mga kabanuhanan sa probinsya sang Iloilo bangod sa Bagyo Uwan. Ini ang base sa pinakauli nga data gikan sa Iloilo Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office o PDRRMO. Lakip sa 4 ka mga banwa among kalinog nga may 2 ka balay nga partially damaged, San Dionisio nga may 1 ka balay nga partially damaged, Dueñas nga may 527 ka mga balay nga partially damaged kag 3 ka totally damaged. Igbaras nga may 2 ka balay nga partially damaged kag 2 man ka totally damaged. Mahimo pa nga madugangan ang mga numero suno sa PDRMO. Bangod padayon pa ang pagtipon sang data gikan sa nagkalain-lain nga mga munisipalidad sa probinsya sang Iloilo matapos nga naglaslas si Bagyo Uwan. Ako si K5 Alex Escalante para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo.
K5 News FM. This news is brought to you. 6:21 sa aga, oras kinadulong sang Mighty Sea. Maghatag ang Iloilo City Government sang bulig sa mga pamilya nga nagkalaguba ang balay kasunod sa paglaslas sang Bagyo Tino kag Uwan sa syudad sang Iloilo. Suno kay Joy Fantilaga Gorsal, taghambal sang Iloilo City Government, gin-recommend sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Council nga sa baylo nga kwarta, shelter materials na lang ang ihatag sa affected nga mga tawo agod mapasiguro nga makatukod sang bag-o nga balay ang maini. Makabaton sang 10,000 pesos nga shelter materials ang pamilya nga totally damaged ang balay, samtang 5,000 ka pesos naman sa partially damaged. Sa report sang Iloilo City Disaster Risk Reduction and Management Office sang Bagyo Tino, 125 kabalay ang totally damaged kag 1,865 ang partially damaged. Sa Bagyo Uwan, 9 kabalay ang nagkalaguba, sa diin 7 ang totally damaged kag 2 ang partially damaged. Kag sa karon padayon ang monitoring sang Iloilo City Government. Target sang Iloilo City Government nga mahatag ang shelter materials subong nga simana. Sa iban pa nga balita lokal, nagpatigayon sa Clearing Operations and General Services Office o GSO sa duha ka mga barangay sa syudad sa Iloilo nga napuno sang nasampay nga basura dala sang mabaskog nga balod bangod sang Bagyo Uwan. Suno kay Engineer Niel Ravenang, head sang GSO, ginatutukan niya sa ang pagpanglimpyo sang Barangay Santo Niño Sur, Arevalo kag Fort San Pedro City proper sa diin madamo sang rurok sang kahoy kag mga balas. Dugang pa sa natungdaan yara sa kapinapulo ka tonelada nga basura ang ila na kolekta kag target nila nga maubos limpyo ang mga dalanon subong adlaw. Samtang sang tinalikdan nga Bagyo Tino yara sa masobra 600 katonelada sang basura ang ilan na kolekta, lakip na ang mga kahoy nga nagkalaluka bangod sa mabaskog nga hangin. Las 6:23 sa aga, oras kinatulong sang DTX Premium Coffee. Ginadoso sang Western Visayas Alliance of Transport Cooperative Incorporation ang saka sa plete sa diin 3 pesos sa bus kag 2 pesos sa traditional jeep. Suno kay Raimundo Parcon, miyembro sang alyansa, sang Biyernes gin-present ang among proposal kadungan sa public consultation. May kang tanan sa 5 pesos nga saka sa pamasahe nga unang nga gindoso sa mga operator sa Luzon. Ini ang angot sa pagtaas sang operational cost kag dako nga pagsaka sa presyo sang krudo o kon diesel. Dugang pa ni Parcon sa bahin sang taxi operator sa Iloilo, gin-propose nga mangin 60 pesos ang flag down rate gikan sa 50 pesos. Pahayag pa sa natungdan nga base sa Land Transportation Franchising and Regulatory Board o kon LTFRB sa November 17 mahibaluan ang decision sang Central Office bangod ang kada regional office ay nagpatigay naman sang consultation. Sa dugang pa nga balita lokal, halin sa 0.2%, nagdasig sa 0.7% ang inflation rate sa Western Visayas sa Oktubre tuwing 2025. Base sa Philippine Statistics Authority kon PSA Region 6, mas manubo naman kung ipaanggid sa kapareho nga bulan sang tinaligdan nga tuig ang amo nga data. Ang uptrend sa inflation sa nasabit nga bulan abangon sa pagtaas ang index sang housing, tubig, kuryente kag produktong petrolyo. Samtang ang Iloilo City naman ang may pinakamataas nga inflation rate sa rehiyon, ngayara sa 1.9%, 1.4% sa Iloilo Province, 0.1% sa Capiz, negative 0.1% sa Guimaras, negative 0.4% sa Aklan, kag negative 0.9% sa Antique. Las 6:25 sa aga, oras kinadulong sang DTX Coffee Mix. Kadungan sang pag-ulan sa sininga oras, painit-init ikaw dara Rizan Bataanon, Arbat sa San Dionisio, Enero 20, magpangape DTX Coffee Mix. Pasalamatan ni Iloilo Governor Arthur Rivera, Defensor Jr., ang mga atleta sa probinsya sang Iloilo na nagtiglawas sang Iloilo Province sa Batang Pinoy 2025 Games sa General Santos City. Suno kay Governor Defensor Jr., magluwas sa mga atleta nga nagdala sang bugal sa probinsya sang Iloilo. Nagkapasalamat man ini sa mga ginikanan, coaches kag local government units nga nakigbahin sa amo nga sporting event. Dako gid ang bugal sang gobernador kag pagpasalamat sa pagtiglawas sang maayo sang mga atleta sa probinsya sang Iloilo.
Rank 19 ang probinsya sang Iloilo sa 159 tanan ka mga lugar na nagpasakop sa Batang Pinoy Games subong nga tuig. Sa diin kabukusan nga nagpauli sang 51 ka medalya ang Iloilo Province, nga ginabukusan sang 14 ka gold medals, 11 ka silver, kag 26 ka bronze medals. Sa dugang pa nga balita lokal sa Lambunaw, Iloilo, anong katawo ginasuspetsahan nga nagpatay sa 7 ka tuig nga bata nga babayi. K5 Karen Badilla sa report. Mga ka-K5, nagdangat na sa anom ang persons of interest sa Lambunaw Municipal Police Station sa pagpatay kag paghimulo sa 7 ka tuig nga bata nga babayi nga si alias Bebe sa Purok 3, Barangay Tampukaw, diri sa nasambitan nga Banwa, mga ka-K5. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Captain Winston Biadog, hepe sang Lambunaw Municipal Police Station, nga anom na ang ila persons of interest sa diin ginalakipan ini sang ila kaiping kag pila ka himata. Samtang na autopsy na ang bangkay ni alias Bebe kag natala na nga iga-release ang resulta. Kung madumduman nga nakita si alias Bebe sa sulod sang sako, wala sa idalom nga panapton kag may higot sa liog sa din ginhalid ini sa sulod sang CR sang ila balay. May harap kita sa naunang 4 nga person of interest nga ginasundan. Ako sa din na paigalim sa swab test para sa DNA test. Kag cooperative naman ang aton nga mga nasamping nga person of interest. Kag sa subong adlaw base madugang kita sang duwa. Kay may ginapalawag kita subong duwa pa nga person of interest. Ini si K5 Karen Badilla para sa Kampiyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. This news is brought to you by 6:28 sa aga, oras kinadulong sang ascorbic acid Mighty C para sa mabakod nga immune system, magtumar sang Mighty C. Sa Dingle, Iloilo, tigulang sa waiting shed, naigo sang nagtabog nga rim sang salakyan, patay, yari ang report. Literal nga ang kabuhi hindi mapaktan. Kaangay na gid lamang sang nadangtan sang 80 anyos nga lola nga napatay matapos nga nagtabog sa iya lawas ang rim sang naglupok nga ruweda sa Banwa sang Dingle. Wala pa rin bilan sa ina pa. Gindeklarar nga dead on arrival ang 80 anyos nga si alias Lucy matapos naigo sang rim. Halin sa naglupok nga ruweda sang truck samtang nagapungko sa waiting shed malapit sa ilabalay sa Barangay Tabugon, Dingle, Iloilo. Pasado las 7 sang aga Nobyembre 10. Ang driver sang truck amo si alias Ray, 36 anyos nga residente sang Haniway, Iloilo, nga halin sa Pasay City kag padulong kuntani sa Banwa sang Putotan nga may karga nga broiler chicken ang ginadala nga truck. Sa interview sa K5 News FM Iloilo kay Police Chief Master Sergeant Emmanuel Doromas, investigador sang Dingle Municipal Police Station, ginpayag sini nga masami nagalakat-lakat sa area ang tigulang kag samtang nagapungko ini sa waiting shed sa kilid sang highway. Hinaligid lamang nga naglupok ang ruweda sang truck nga ginamaneho ni alias Ray. Nagtabog ang rim gikan sa ruweda kag naigo sa lawas. Kamot kag tiil ang nasambit nga biktima. Sa diin, madalom ang naangkon nga pila sini. Gindala pa si alias Lucy sa Iloilo Provincial Hospital sa Putotan apang ginbawian sang kabuhi. Sunod naman sa driver sang truck, wala siya sang naobserbahan nga diferensya sang nagalin samtang nagabiyahe. Sa diin, sang tinalikdan gid lamang nga si Mana ginpakayo ang salakyan. Sa karon, yara na ini sa kustodiya sang Dingle MPS kag natala na nga makig-areglo sa pamilya sang biktima. Yari ang kabahin sang payag ni Police Chief Master Sergeant Doromas. Actually, ma'am, no, ang still ang left rear tires ang truck nag-burst ni siya dagang iyang tail rim no nag-igo ni siya sa pedestrian nato nga nagapungko sa waiting shed. Igo siya sa iya lawas, sa iyang lima kag sa iyang sikig sang truck. Ay ang damage niya bido sa sulod nagano sa sulod sa makita. Sa sulod mo bala sa sulod ang rim na notice ko sa sulod ang iyang damage simply pag paglantaw mo sa sagwa normal wala hindi man sa manotice kag according sa driver normal man lang wala man diferensya sang ka-travel sinalin sa ikuan nila sang mga manok. Sandig sa kapulisan, hindi na magpasaka sang kaso ang pamilya sang biktima batok sa driver sang truck.
Report nagikan sa Iloilo. Ini si K5 Kim Montaño Caluyo para sa Kampiyon nga Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo. K5 News FM. Ang ginadudong. Arestado sa drug bypass operation ang mag-live-in partner sa barangay San Pedro Molo, alas 5:30 sang hapon, Nobyembre 10. Ang mga arestado amo si Winky, 21 anyos, kag Maki, 39 anyos, kag pareho nga residente sang nasambit nga lugar. Sunod kay Police Captain Ryan Christ Inot, ang officer in charge sang Iloilo Police Station 4, nabaklan sila sang isa ka plastic sachet sang ginapatian shabu gamit ang 500 pesos nga bypass money. Na-recover dugang ang 3 pagid ka plastic sang ginapatihan sachet sang suspected shabu nga nagabugat sang 5 grams kag nagabalor sang 34,000 pesos. Isa ka bulan ang pagmonitor sang mga pulis sa ila kag natukiban nga sa Bakaw, Mandurriao nagakuha sang supply ang mga sospetsado. Las 6:32 sa aga, oras kinatulong sang Extend Food Supplement for Men, laban na pangmatagalan. Sa Lapas, nagpakilala nga police asset, dakop sa pagbaligya sang druga. Yari ang report. Mga ka-K5 sa nagpakilala asset sa pulis, bohalong kamo. Isa ka lalaki ang nagpakilala pang asset nakuhaan sang malapit nga sa milyon nga balor sang ginapatihan sa Cebu sa drug bypass operation sa distrito sang Lapas. Yaring detalye sa aton nga balita. Wala makaluwas kag arestado sa drug bypass operation na nagpakilala pa nga asset sang pulis nga si alias Toto Bert, 36 anyos, sa drug bypass operation sang City Drug Enforcement Unit. Kaya kumpiskaran sa malapit nga sa milyon nga balor sa ginapatihan sa Cebu sa barangay Laguda, Lapas sa pasado oras 10 kagabi, Nobyembre 10. Suno sa CDEU, nabaklan si alias Bert sang isa ka plastic sachet sang ginapatihan sa Cebu. Payag pa na recover sa iya ang anong pagid mga plastic sachet sang ginapatihan sa Cebu nga nagabugat sang 60 gramos kag nagabalor sang 408,000 pesos ang market value. Madugay na nga ginmonitor sang pulis ang subject antes pa matigayo ng operasyon. Pahayag pa sa CDEU nga kaagi asset nila ang subject pero natukiban nga ini ang nagabaligya rason nga ila ginaresto. Dating asit-asit sa trupa, so siguro kapapayong payong pa it happen nga na naton sa galapta ng ngalan niya nga gabaligya sa sang drug, so hindi nato na mapasensya. Kaya ti ang aton nga kung gapalapit man sa pulis kaya na problema, nabuli ka sa pulis kaya na problema, but ang bulig kaya base bilang makontra mo lang ang imo nga so hindi na pwede sa mo. Ang mga ka-K5 gintingwan pa naton niya makuha sa pahayag ng subject pero siya mismo ang nagpamalibad. Sa karon, nakahurong na siya sa may Iloilo City Police Station 2 kag natala ng kapasakan sang kaso sa paglapas sa Republic Act 9165. Ako naman si K5 Aaron Refoyo para sa Kampiyon na Balita, Serbisyo Publiko kag Kalingawan sa Iloilo, K5 News FM. Balita ang ginadudong. DTX 500 Morning Newscast. Balitang Regional. Las 6:35 sa aga, oras kinadulong sang Mighty C sa Regional News sa Antique. Lalaki nga wala gin baklan sang cellphone sang iya nanay na nunog sang ila nga balay. Eileen Magbanwa sa report. Ginenkwestiyon kahapon nga adlaw kang San Jose de Buenavista Municipal Police Station ang 35 anyos nga lalaki matapos nga ginsunog ang kaugalingan nga balay. Matapos nga wara ginbaklan kang cellphone kang anang nanay. Las 11:55 sa adlawon katong Domingo, Nobyembre 9, 2025 sa Barangay 6, San Jose de Buenavista, Antique. Ginkilala ang suspect kay alias Kano, 35 anyos kang nasambit man nga lugar. Samtang ang biktima ang kaugalingan mismo nga nanay nga ginkilala kay alias Rowena, 65 anyos. Sa interview kang K5 News FM San Jose kay Police Lieutenant Cheryl Sapinosa, ang Deputy Chief of Police sa kang San Jose MPS, ang naging pahayag nga nagbais ang magnanay bangod wara gintugro kang biktima ang ginapangayo kang suspect nga cellphone. Rason nga ginbubuan kang gasolina kag ginsindutan ng andang balay rason nga nasunog. Nakaagam naman kang first degree burn ang kahigang biktima kag natigayon naman nga napalong ang kalayo pasado las 12:30 sa
tagirigma kang amuman nga adlaw. Sa kadya preso ang sospek sa San Jose MPS Detention Facility kag magapangatubang kang kaso nga arson. Kag balita regional halin ridya sa may probinsya kang Antique, K5 Eileen Rose Montero Magbanwa para sa kampyon nga mga balita, serbisyo publiko kag kalingawan, ang kampyon nga estasyon sa Antique, K5 News FM. Sa Capiz, duha patay bangod sa Bagyo Uwan. K5 Myla Vasquez Fuentes sa report. Nagbilin sa duha ka kaswalidad ang Bagyong Uwan sa probinsya sang Capiz. Isa diri amo ang 39 anyos nga lalaki nga si alias Jeffrey, empleyado sa isa ka pribado nga kompanya sa probinsya. Sandig sa impormasyon, Nobyembre 8 pasado alas 11 sang gabi sang ginsulod sang baha ang ilang nga puluyan kung sa diin nagpadulong sa kusina ang biktima apang lipod sa iya ihibalo nga grounded ang refrigerator rason sang iya pagkakuryente. Ikaduha ang 72 anyos nga babayi nga wala na nakabugtaw samtang nagakatulog sa evacuation center kung sa diin ginapatihan ginataki sang sakit sa korason kabangdanan sang iya gulpi nga kamatayon sa Banwa sang Pilara. Sandig sa datos naglabot sa 94 ka mga barangay ang naapektuhan sang abo nga bagyo nga ginakabug-usan sang 7,728 nga pamilya o kon 23,644 ka mga individual. Naglabot naman sa 33 ka mga puluyan ang nagkalawasa kung sa diin siyamdiri ang totally damaged kag 24 naman ang partially damaged. Matandaan nga ginbatak sa Tropical Cyclone Wind Signal number 1 ang probinsya sang Capiz bangod sa Bagyong Uwan. Ini si K5 Myla Vasquez Fuentes para sa kampyon nga balita, serbisyo publiko kag kalingawan sa Capiz, K5 News FM. DTX 500. Nasa 6:38 sa aga sa K5 Network News, duha ka tawo patay sa separadong sunog sa Eastern Visayas. Yari ang report. Tatlong magkahiwalay na insidente ng sunog ang naganap noong nakarang linggo, Nobyembre 9 sa Eastern Visayas. Sa Batu, Leyte, mahigit 100 na pamilya sa barangay Inigihan ang nawalan ng tirahan matapos masunog ang 82 kabahayan at karamihan ay gawa sa magagaan na materyales kaya't mabilis kumalat ang apoy at umabot ng mahigit 2 oras bago ito maapula. Samantala, sa Burungan City, Eastern Samar naman, 2 individual ang nasawi sa sunog sa barangay Alang-Alang, sanhi ng makapal na usok. Sa Ormoc City, isang bahay sa Sitio Santo Niño sa barangay San Juan ang nasunog dahil sa masamang panahon dulot ng Bagyong Uwan na nagdulot ng pinsalang aabot sa 750,000 ngunit walang nasaktan o nasawi. Patuloy ang investigasyon ng Bureau of Fire Protection sa lahat ng insidente upang matukoy ang sanhi at kabuuang pinsala. Nagbabala rin ang BFP sa publiko na maging maingat sa paggamit ng mga appliances lalo na sa panahon ng brownout. Para sa DTX 500 Morning Newscast, ako si K5 Roger Tilana mula sa himpilang kampyon sa mga balita, serbisyo publiko at kasiyahan sa lungsod ng Tacloban at buong Eastern Visayas, K5 News FM. Sa Tayasan, Negros Oriental, college student arestado sa buy-bust operation. K5 Rufa de Veros sa report. Arestado ang isang college student sa isang buy-bust operation ng Tayasan Municipal Police Station noong nakarang araw sa Sitio Candulirum, Barangay Tambulan, Tayasan sa Negros Oriental. Kinilala ang nadakip na si John Mark, 20 anyos, binata, at residente ng barangay Kincalaban sa nasabing bayan. Na-recover mula sa kanya ang 1 gramo ng hinihinalaang shabu na nagkakahalaga ng 6,800 pesos base sa standard drug price o SDP nito. Mahaharap ang estudyante sa kasong paglabag sa Republic Act 9165 o Comprehensive Dangerous